K5 pasado alas 8 sang gabi sa tong Mayo 1, 2024 adlaw nga Miyerkules sang si Kagawad Rinaldo Hacolby ang nagsakay sa iyang XRM Honda motorcycle padulong sa balay sa iya sini nga karelasyon. Hinali na lamang ini nga gintambangan sang wala makilalaan nga mga persona kag ginluthang ang biktima. Mga ka-K5 igo sa likod ang naangkon ni Kagawad Hacolby apang na-manage pa sini nga makapadalagan sa iya sini nga motorsiklo padulong sang ini nga direksyon. Sang ini nga bato diri naman ginapatihan nga nagapanago ang mga suspitsado o kung suspitsado nga nag-ambush kay Kagawad Rinaldo Hacolby. Kung sa diin mga ka-K5 diri na recover sa mga kapulisan kag mga pumuluyo nga una nga nagresponde sa crime scene ang isa ka magazine sang 12-gauge shotgun kag mga empty shell sang 9mm kag caliber 45 nga armas luthang. No naman sa mga residente nakasyagit pa si Kagawad Hacolby sang tabang sa iya kumpari nga may balay malapit sa lugar nga natabuan sang insidente. Apang pati ang iya kumpari ang ginpalukpan man sa mga suspek rason nga wala na ili magdayon nga magwa sa ilang nga balay. Samtang nakita na lamang sa kumpari sang biktima nga gin-finishing si Kagawad Hacolby tubtob nga magkabsan sang iya kabuhi. Nakaangkon sang 22 tanan ka mga kapilasan sa nagalain-lain nga bahin sa iya nga lawas ang barangay Kagawad nga mo ang gintunaan sang iya hinali nga kamatayon. Sunod naman sa amay sang biktima nga si Apolonio Hacolby, isa ka mabuot maalwan kag wala sang kontra ang iya bata nga barangay Kagawad. Way man na iya kontra. Way man. Sa tanan mga kaprintihan, way man sa tanan nga dili gani parente daw. Maingid man siya. Daw gani sa Kagawad kita maay siya guro nga tao. Apang ginbuyagyag sa news team ni Jelly, asawa ni Kagawad Hacolby nga siyam na sa katuig nga nagaantos matapos nga may iban nga ginapuyo-puyo nga babayi ang iya sini nga bana kag ila man lang nga ihada sa kasal. Karon nagapadayon pa ang investigasyon sa Lacasiliana Municipal Police Station agon matumod kung sino ang may kahimuan sang nasambit nga insidente. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ako si K5 Randy Coronel. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, sa Negros, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.